ang Art Florete Pawn Shop and Jewelry nga may sanga sa Dalan Cuangco, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang at panawagan. Ginapanawagan ang tanan nga mga himata kagkakilala sa nga ila sini nga Iloy nga siya Nanay Bibiana Bobby Habonido nga siya ang nagataliwan sa nga Pebrero 15 kag siya ginahaya subong sa Barangay San Isidro Haro Iloilo City. Iya sini nga lubong pagahiwaton sa Marso 1 Domingo nga adlaw kag ang iya sini nga misa sa St. Joseph the Worker Parish Church kag ikadulong sa iya sini katapusan nga palawayan sa Paris Lake Memorial Park sa may Mandaluyao. Iya sini nga pamilya amo ang nagapanawagan. Subong man ginapanawagan sa tanan man nga mga kabyanan kag pamilya ni Esther Aneta Cordero Lakatan nga siya ang nagataliwan kag ginahaya subong sa Barangay Kahagitikan Putotan Iloilo. Iya sini nga lubong pagahiwaton sa Marso 8 kag ang iya sini nga lubong dira sa Igang Catholic Cemetery matapos ang misa pagahiwaton sa Santo Rosario Parish Church sa Igang Putotan Iloilo Las Sanchez Imediamtak na sa aga. Ang iya sini nga pamilya amo ang nagapanawagan. Subong man ginapanawagan kung sino ang nakakita sa nga iya sini nga nadula nga wallet nga may diri nga mga importante nga mga ID kaga iban pa nga nadula ini sa may area sa nga Bangka 5. Kung sino man ang nakakita sini palihog lang nga mag-contact sa sini nga numero 0945-508-0084. Si Vicente Madrigal ang tag-iya amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan ko na sino ang nakakita sa nga iya nga pouch nga yellow nga nadula ini kag nasulod sa bag, posibleng nga ginakuot man sa nga kawatan, sakay sa di pasahero nga salakyan, kakado sa may area sa nga aganan na Babiya. Ang iya nga pouch, may diri nga passport, ang mga ID kagiban pa, nakapangalan sa kay Arlene Sotelo Cabrera, palihog lang ibalik man sa Bombo Radio kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan. Ginapanawagan ang tanan nga mga himata kakilala kag kabyanan ni Angelita Di Ocampo Sargado nga siya ang nagataliwan sa nga Pebrero 20 kag ginahaya subong sa ila sini nga puloy-an dira sa Sargado Residence sa Barangay Camiro sa Anilao, Iloilo. Ang iya sini nga lubong pagahiwaton sa Marso 1 las 9 angtak na sa aga sa Anilao Cemetery matapos ang iya sini nga misa pagahiwaton dira sa Santa Rita di Cassia Parish Church sa Anilao, Iloilo. Ang iya sini nga pamilya Di Ocampo Sargado amo ang nagapanawagan. Ginapanawagan kung sinong nakakita sa nga iya sining nadula nga wallet brown nga posible na bilin man sa ginasakyan sini nga chip sa nga Enero 22 kag importante katama nga mga ID, ATM card kag iban pa nga nakapangalan sa kay Gabriel Lavigne Conde. Kung sinong nakakita sini palihog lang nga mag-contact sa iya sini nga cellphone number 091 or 0956 0010536. Madamo nga salamat ang tag-iya amo ang nagapanawagan. Kag ginapanawagan ko na sinong nakakita sa nga iya nga wallet nga nadula nga may mga importante nga ID nakapangalan sa kay Eliza Panes. Kung sinong nakakita sini may nod nga kwarta pambayad sa tuition niya kagiban pa palihog lang mag-contact man sa sini nga numero 0994-204-9649 kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tag-iya amo ang nagapanawagan. Kag ginapanawagan sa aton sini nga mga kabombo ang Bombo Radio Iloilo nagapangita sa reporter kag news writer, a graduate of a bachelor's degree in mass communication, political science, philosophy, social sciences or any related course with good scholastic records. Qualified applicants mag-send sa inyong sini nga resume with 2x2 colored picture kag transcript of records sa the manager Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City o kung mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Dugang nga panawagan, ginapanawagan ko na sino ang nakakita sa nga iya nga nadula man nga wallet nga may diri nga importante nga mga ID, ATM card, kwarta, nadula ini sa may South Baluarte, nagsakay ni sa jeep, pakado sa may city proper. Kung sino ang nakakita sini, palihog lang ibalik man sa Bombo Radio. Madamo nga salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan. Kag ginapanawagan ko na sino nakakita sa nga iya nga pouch nga may diri nga mga importante nga mga ID, ATM card, kagiban pa. Kung sino man ang nakakita sini, palihog lang ibalik ka sa Bombo Radio. Si Roya Tan ang mga nagapanawagan. Kag ginapanawagan ko na sinong nakakita sa nga iya nga white bag nga may nadadari nga envelope kag iban pa nga mga importante nga mga dokumento kag kung sino ang nakakita sini ginapanagiyahan ni Ryan Yao Laurel. Palihog lang nga mag-contact sa iya nga numero 0970-895-4610 kung inyo nga nakita. Madamo nga salamat ang tag-iya ang mga nagapanawagan.
Kag ginapanawagan ko na sinong nakakita sa wallet nga nadula ini, color blue man, mayroon nga mga nasari-sari nga ID kag iban pa nga nakapangalan sa kay Espiridion na Teresa Senior. Kung na sinong nakakita, parehog lang nga ibalik man sa Bombo Radio. Madam mga salamat ang tagiya amo ang nagapanawagan. Ulihin natin nga ginapanawagan si Arnel Armada sa Barangay Kalmay, Haniwaya, Iloilo na magdadto sa opisina sa Public Attorney sa Office of Conapao kag magpakikita sa Attorney Rinel Liza. Si Attorney Liza amo ang nagapanawagan. Amo yatong madulong naton nga mga hat panawagan.